Sa number 9, may kapin sa 1,300 ka mga hotel management kag tourism students gikan sa 22 ka mga eskwelahan sa Negros Island region ang nagtambong sa tuigan nga COREP. Tuyo sang convention nga ginhiwat sang Council of Hotel and Restaurant Educators of the Philippines, Negros Island and Siquijor chapter nga mapasangkad ang skills sa mga estudyante kag ihanda sila sa mga posible nga kahigayunan sa luwas sang pungsod. Ginsiling ni Ivan Catalan, ang chairperson sang COREP 2026, mayara sang napulo ka mga international companies nga nagpakigbahin sa exhibit kung sa diin iniman ang magahatag sang posible nga employment sa mga manograduate nga estudyante. Sunod sa iya, mas dako ang oportunidad nga nagahulat sa mga estudyante sa luwas, rason nga kinahanglan paggid nila mapasangkad ang ilang skills kag ihibalo agud mag-qualify sila sa international standards. Isa sa mga nagtambo nga mga 21 anyos nga si Emmanuel Rodico, isa ka third-year Bachelor of Science in Hotel Management major in cruise ship service. Sunod sa iya, mas ginakonsidera niya nga magtrabaho sa mga hotels kag restaurants sa abroad bangod mas dako ang sweldo didto kaysa diri sa Pilipinas. Ginahiwat sang COREP ang amo sini nga convention kada tuig. Sa sini nga tuig nangina co-host ang John B. Lacson Colleges Foundation, Bacolod. Tourism and hospitality is one of the largest growing industry right now. So I think globalization also, opportunity-wise, the students are given opportunity to apply abroad as well. First and foremost, since I was a child, I always dreamed to work abroad, specifically in Australia. So I think abroad has to offer a lot of opportunities, higher salaries, higher experiences, so both of us work abroad.